Kamusta mga pinalanggan na ito ng mga tagpalamati? Mayong hapon sa inyo tanan. Inyo naman kubos nga lagad Tita Wilma o pwede ninyo tugtugtak na stress sa Martes nga edisyon sa This Is My Life. Pero una sa tanan luyag ko anay pasalamatan si Inday Ann nga nagtalo sa aton kahapon nga adlaw hingalit tungod do hindi nami. Pero okay lang. Kaya sang powers, di ba? As long padayon kita, sarangon ang tanan. Amo siling naton, no matter what, life must go on. Bisan lain ng panahon, agahambal gyapon si Tita Wilma halong-halong. Kaya ako na biktima na. Gani ka mo, hindi gid magpabiktima. Ay labi na nga padayon man nga maulano ng aton sa ni panahon, gani kinahanglan proteksyon sa lawas aton gid padayunon. Hindi magkalipat sa pagdala sang jacket, kinanglan may hood, hindi gani payong, kapote kung may ara. Sige lang bala, pamu ka na balaw. Well, anyway, karon nga adlaw, Hulyo 19, tuig 2022, kada sigdasig sa mga inadlaw sa paglikan. Pero kung lantaw na ito ng dalagan sa panahon, kamusta ang panahon dira sa inyo mga nahamtangan? Kabalo naman kita sa aton sa ni-update from aton sini Weather Bureau ang pag-asa nga may ara low pressure area dira sa Occidental Mindoro, di ba? So kita diri sa Western Visayas lakip na diri sa aton sa Dikbanwa sang Bacolod probinsya sang Negros Occidental sa nasakupan sang Region 6 ay no magalumon ang aton kalangitan. Magalumon may mga lapta-laptang ang pag-ulan pero halong sa winisik sinit kay base kung ikaw mabiktima man. Okay. So samtang kamo dira hilay-hilay kag nagapulo-pahuway sa inyo na hamten, especially atin mga senior citizens, kamustang paniaga? Ano na naman ang sudan ninyo dira kag ano ang inyo ginsaluhan sa inyo latok kalanan? Bala may uta naman kamuging kaon o kung wala siguro ay na sige kinanglan lang ulikdo naton or ulikdan naton ang ikaayong lawas hindi lang sa konsino nga may ginabatsag sa sulod sang aton panimalay kundi ang tagsa-tagsagid ka miyembro sang aton pamilya. Ara lang kamo dira sa inyo mga lilisuan sa mga radyo 684 kHz. Relax lang kamo dira. Kag sa mga nag-upoy naman at sa ato niya via FB Live, pagi man sa Facebook page sang Action Radio Bacolod, hind program dari sa Action Radio Bacolod. Mga matipon nga mga balita sang amon sa News Center. Pwede nyo na malike kag ma-share palabot ninyo sa inyo mga kapamilya nga ato sa mga malayo nga lugar para ma-update man sila sa nagakatabo sa iton diri sa Negros, Bacolod, Negros, Pilipinas, kag sa bugos man nga kalibutan. Para mabulong man balang ila kapungaw kagkahidlaw sa aton diri na. Okay, relax lang pero karon nga hapon ano na naman ang ipalabot ni Tita Wilma kag i-share ni Tita Wilma sa inyo. Magluwas sa aton sulat nga pagabasahon sa sini nga hapon. Ang sulat nga basahon ni Tita Wilma sa sini nga hapon sa akon pagintyande sa pagintyande ni Tita Wilma ini pag-ululupod sa magpamilya sa mga kabataan nga may mga ginikanan gid bala no. I don't know kung nasa subong may nag-exist pa sini pero actually inagidya ang mga panindugan sa mga ginikanan sa mga nakaligad pero may ara pa na subong especially mga lola kag lolo naton nga bisan pigado lang kung nagatililipon. Di ba la? Kung wala ka unon, di man nanumta kamuti para may kalihon, para makakaon bugos nga pamilya. Kaya may mga ginikanan sa gihapon nga nagasiling, mas maayo nga nagainupdanay para makita ko ang inyo tag sa kapagpangabuhi. Mayo na bala para sa inyo kung hindi nan amo inaiya ang kaundan sang sulat sang atong letter sender karon nga hapon nga naga problema gid siya sa iya mga kauturan bahibaluon nato ni account kag sa inyo man panugdaon inyo man ma-comment inyo man suggest our piece of advice sa atong letter sender syempre sa mga naka-online ara lang aton sa chat room sa ato naman nga ara sa ilang mga radyo aton text hotline pwede nyo lang mat-type sa inyo mga cellphone kag i-send
sa 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874. Kag agay. Kag inyo man tag sa ka-zodiac sign para man sa itong tag sa ka-horoscope, bantayan ha. Kag ang ato naman tupiko karon nga hapon, gabi. Ara ni si Tewe, gabi? Sino si Gabi Concepcion? Hindi pagkaon na isa masami ang gina-share ni Tito Wilma sa inyo. Pero sa nahambal ni naton utan nga gabi or tanom nga gabi ang ato naman tandugon sa sini nga hapon. Hibaluon naton ang pila ka nahanungod sa tanom nga gabi bilang tanom siya bala nga makabulong sa ato no kung hindi. But actually, ang scientific name sang gabi is Colocasia esculentalin. May ara pag sa Arum esculentum lin or Arum colocasialin. Ang common name is gabi sa aton sa ligay non, gabi man sa Tagalog, pero sa English taro. Taro ina siya na. Kabalugid kita nga ang gabi pwede magamit na iton as utan, pwede na bilang utan, ti masudan, may sustansya, man kita makuha na kilala ginayang gabi bilang root crops. Root crops or masiling bala naton kararuton, isa sa mga kararuton nga permi man ginalunod sa mga ginaluto ninyo dira nga mga putahe, bisan sa linugaw namit man may gabi, di bala iban maglaswa ginabutangan gabi, di bala hindi gina malikawan kay nagapananam ang gabi na ang dahon sang gabi ginagamit man kag kun lang tawon naton ang itsura sang tanom gidya nga gabi, ang kataaso niya ni husto-hustuhan man lang, no? May malapad siya nga dahon nga ang corty heart, di ba la? Kag may bulak man siya. Ako ginagapanumdumin ko, anong bulak sang gabi nga daw wala ko kakita, how? Di pagka-recall ko, may ara nga puno sang gabi nga daw violet and purple bilang inahambal nila kung mga tigulang na ara naman si sa disparate. So, hindi ka tinabatian na sa mga yang ones na mo, ina nga klase sang gabi, panguntra na sa mga lain ginawa. Hindi ba na? Nakabati ka muna kay lola, kay lolo nyo, why nan? Masiling na sila, kaya kadamo man may ara man nga gabi nga green alone, may ara man nga ang iya sinipak lang may pagka brown or violet, di ba la purple, may ara gid nga puerti gid ka dark nga pagka purple ang iya sinilawas inang nakita ko nga bulak, pero actually nagapamulak gali ang gabi, color white ang iya sinibulak. Madasig na siya magtubo sa bisan diin nga parte diri sa itong lugar sa Pilipinas, pero diin na siya gatubo ara bala sa mga kanal sa mga lunangon nga lugar, mga basa nga lugar. Pero may mga sustansya man bala kita nga makuha. May chemical nga pwede makuha sa gabi. Tisiling niya may arahaw. Tibaluon ta ikpamo ka na bala, na? Kag pila lang sa nahibaluan naton kag nakitaan naton. Yes, may ara siya chemicals, may ara man siya na nutrition nga makuha naton bilang benefits sa ito ni kaayong lawas. May flavonoids, may bisitosterol siya, may steroids, ang bilogi dyan nga tanom sang gabi. Kag may ara man na siya, nagaangkon man na siya sa mga nagkalain-lain nga mga minerals, pero sang calcium, phosphorus, kag iron, di ba la? Pero inang dahon sang gabi, especially ang linghod nga dahon sang gabi, abi ninyo may vitamin C man kita dara bilang nga makuha. Kag vitamin B pagid. Ang ugat naman sang gabi. Ang ugat sang gabi, may mataas siyang level sang starch kag amino acids. Ay gali. Ang runners ang runners tawag na sa ito gani takway namit ni takway o dubuho no na pamo ka na bala, pero ano nga bahin sang tanom ang ginagamit bilang bulong kag paano man ina ginagamit ara different parts naman isang gabi halin sa ugat pakadto sa unod pakadto sa iya sining
anto yung hambal ni tawi kagina iyang paklang na kapag to sa dahon na pwede na magamit nga bulong ang sa dahon. Ang dahon pwede naton ina makuhaan sang duga na ang duga sang dahon pwede naton magamit para nga makahatag sabat sa inyo ginabatyag. Ang iya unod na ang unod naman sang gabi pwede taman na makuhaan duga kag imnon, hindi gani tanukon kag kaunon mismo mananampa, malabo-labo pa na. Tika may duha man ka klase kung tanukon mo na malabo ang gabi o kung hindi gani ganas ang gabi. Ti kung ganas ang gabi may gana ka magkaon wala syempre wala kay nami iya labo no malabo nga klase sang unod sang gabi. Pero ano bala ang mga masakit nga pwede mabulong sang gabi? O kung may ada man kamo da iban man nga nakabulig sa inyo ginabatyag, pwede nyo naman na ma-text sa atong text hotline or pwede man ninyo ma-share sa atong chat room. Sa mga may hapo, sa mga may hapo, makabulig ang gabi, Tita Wilma. Ay, gali pa mo ka na bala. Makabulig ang gabi. Ano ang parte sang gabi nga makabulig? Ang iya siniunod. Makabulig sa imo sinihapo. Lagaon lang kag kaunon ang unod. If not, pwede mo mainom ang tubig nga linagaan sang unod sang gabi. Ikaw may rayuma, ara. Kay ang rayuma, ari pagid. Pwede na iya ihaplos sa affected area kundi dirang rayuma mo nga nagasakit na. Ang himuon lang da, ang unod man gyapon, ihaplas bukbukon ang unod sang gabi, tuktukon ba pamo kana tuktukon ba kang iya siniduga among ihaplas kag kabatyag kamo pagpalanakit sa inyo dulunggan ang paggasakit sa sulod sang dulunggan ay kanami gali kay ang duga sang dahon sang gabi or if not kung dahon paklang sang gabi, kuhaan mo na siya duga, pwede na siya ipatulo sa sulod sang dulunggan mo nga nagasakit para nga maghagan-hagan ang kasakit kag madula ina. Ina pagid ang kinagtan sa mga insekto or sting nga ginatawag, di ba la? Ang duga naman sang gabi makabulig ina para sa padula sang pagsakit kag pagpalangatol. Tuga iya sang pagkagat sa mga insekto sa imo, ano lang imoon mo, paghiran mo lang sang duga sang dahon or paklang sang gabi ang affected area sang imo sinilawas, kuara pagkit, kung gina-constipate ka, nabudlayan ka magpupo, na kaon ka tinanok nga gabi, or magluto sang gabi, dahon sang gabing kaunon mo, kay makabuligi din na sa imo sa pagwa sa mga higko sa imo lawas, kay rich in fiber man na siya, nan. Kung ikaw naman ang ginkagat sang ginkagat ka sang manog na nga dira sa palibot kung ginkagat ka sang manog pahiran mo lang sang duga nga halin sa dahon sang gabi ang kinagtan sang manog para mabuhinan ang pagsakit kag ang pagpalamanog sini. Kung gina LBM kapag gid nan. Kung ikaw gina LBM, sorry gid, in short, lupot na nami man na siya sa pag-control sang imo pagpaagwasa sang higko sa lawas mo paagi sa pagkaon sang tinanok nga gabi. Ay nami pagid gali kung may ginahilanat ang duga pagit sang dahon sang gabi makabulig sa pagpanubo sang kainiton or temperatura sa imo sinilawas kung taas ang imo body temperature na makabulig ina siya ang duga sang dahon sang gabi. Abi ninyo, sorry to say this, kamasili gabi, tawi ka katul na iya. Oy, hindi, sa pinsar mo lang ng katul. Ina, kung utanon mo, kagkaunon mo, magutan ka, kung nagapangalot ka, ako pati, kung naka-experience ako na, bisan takway, gini panitan mo, kung abang feeling mo, dumay gapangot-kot, kaluton mo, pagluto, bala,
gapangutot man si mo tutunlan ba. Pero kung ang iya hilaw iya nga dahon, hilaw nga paklang, nga imo idapat sa kung ano ang dapat tapalan sa imo sinilawas tungod man nga may ginabatyag ikaw, epektibo siya. Kung sa hapo, to suliton sa nagapamangkot sa hapo, kung paano, Tita Wilma, ay linagaan. Ha? Pwede ang linagaan mo sang gabi nga unod or ang gabi itself mismo nga unod, kaunon mo. Okay? Pila lang ina sa mga informasyon nga nakuha naton na hanungod sa tanom nga gabi, pati na ang iya siniunod. Ay abi naton, amo lang na siya. Pero mabakal sa merkado mo ning pinakabarato, yung nga balaklon nga utan. Ilabi na gid ang abalong inang huben niya nga mga dahon nga inang nagakululot-kulot pa. Di bala tagpulo lang na ang putos nga tama kada ko galing kay tikon magkupos tawi isa naman lang ka gamay nga yahong-yahong, no? Namian ko na iya, butangan mo lang na siya. Luya, das dalom kagaos, butangan mo na siya. Pagkatapos, ati kung may sili nila pinakas namin, pero hindi ko na. Nami, ginman kay mahamot siya. Hindi ganiban, ginamos na butang nila, pro, no? Try nyo. Pero sa mga Tagalog naman, ara naman share lang kay Tita Wilma, ang mga Tagalog especially sa Bicol, kita ko ginaya, ginabulad na anay nilang mga dahon. Ginapalaya nila na ang dahon. Kag amo iyang pagluto. Amo nang laing nila nga dunot-dunot. Kaya nga, suno sa ila, kung pagluto nila nga, ining tama na gid ka luto or kung lang taon na ton, pwede na siya madunot. Pero hindi siya madunot kung nabulad sang maayo, kag ilalukuton, kag lutuon. Kaya medyo makunat-kunat siya gali kon kauno. Natilawan ko na ina. Okay, I'm Pontolis Dos, Action Radio Philippine Standard Time. Katuan anay naton ang makapaayo naman sa aton ikaayong lawas. Ang aton sa food supplement, ang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Tandaan lang gid naton, ano gani ang Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial. Okay, hi and hello lang dira sa mga naka-online. Sir Meleli Uligo, thanks for the big heart. Love you all. Kung nahambal ni Sir Meleli, Ana. Kag live sa Banis Cafe, Tengob Highway.
Mga P naman si Sir Mileli. Tamyo, please, Ma'am Vanessa Star, kag Doc Matt Mayo, Chinkidelig Don Noel Amar, kag Alex Montesa, no? Salamat, Gid. Kag mayong hapon action Tita Wilma kahapon lang wala sa action tawe pero miss nagid sang tanan ay salamat gid. Ara na kaya na. Mama Ana, salamat gid. Habunog nga dali-dali paksiw kag pasayan nga linapuhan lang Ma'am Wilma ang sudan. Amo na kuno ang ila sinisudan na sudan ni Sir Milili bunog inanggagmay nga isda nga bilog-bilog amo na sir pamo ka na bala na amo na siya bunog nami bunog. I'm sorry balaan gini hindi taga baybay hindi taga dagat may pang taga bukid kabalo bunog. Gagmay nga isda. Te February ka na basta gagmay. Thanks, John. May hapon kay Jinky Dilig Don Star Mayo kay Doc Mayo sa Arizona, USA. Milko Bello, mayong hapon dito tamyo ko dagali ang grupo paghidait sa okay? Ang grupo paghidait si Brad Mating kag si Choi Dunoy. Salamat gid halini na kay Milko Bello, na? Sa Barangay Lagrana sa Pilar Compound sa apo ko kay check to na, kay Ino Halong. Sa Brad ko si Edwin, ga-monitor. Good PM to monitor lang sa Purok Dulunan na Sianda Guba, Central Maaw. Namit na tawi iya ang takway nga adubo na may Paris nako. Halin kay Tutor Court Nathaniel de la Torre, salamat gid. Si Sara, si Marie, si Flor, kag Diday sa Villa Caridad sa La Carlota, gapahuway-huway, kagapamati na sa program ni Action Titawe. Salamat gid Ma'am Aina na. Kag amo ginabala Action Titawe na miss gid namon imo advice kag herbs na balaan ko kabalugid kami, salamat gid. Udag pagid ha. Udag na Action Tawe ang kulot sang dagmay. Udag panawag sina. Yes. Hello, Tita We. Happy Tuesday. Market Tribe. Yes, happy Tuesday too. Ang gabi tawe, butangan bagungon kagata. So, gamo mo gina si Ma'am Julie. So, naman namit, gid. Yes, Ma'am, kapin pa ko ng gata, lapuyot-lapuyot, mananam. From Ma'am Julie Militado Patrimonio. Pa-shout out lang ko, Tita We, kay Norbing Galicia, kay Gina Galicia, sa Sianda Luigoy, Granada. Salamat, gid. Yes, Marky. Thank you, gid. Ma'am Ana Sinoro, thanks for the big heart. Permigid nagapamati sa radyo si Sir Norbing, kay Gina Galicia. Okay, Dennis Tabianosa, gapanggunting sa La Carlota, gapamati habang gapanggunting. Halungan lang kay basi kamot bala magunting ha ma'am? Okay lang So enough lang nanay, balikan lang na ni Tita Wilma dugang pagid ha. Relax lang kamo da. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginato I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike.
Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na! Milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo! Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan laki pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sang pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako sa Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan
o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes Kay Ma'am Lani Herumiano, hidlaw man ko ba mayong hapon ko nito Good afternoon, ma'am. Dira sa Hibuan, Kapis. Maayong hapon lang gid. Okay? Ta nagapamati kudi party sa gabi. Husto na tita, mayong hapon si Kurit ni lukot sang abalong. Okay, lukot sang abalong ko no. Salamat gid no. Dira sa may Lumbia, 2 EB Maggalona. Kurit. Salamat mayong hapon. Okay, good PM day pwede man Palawan, TY gid. Okay, isama lang na sila ka family, di ba? Ang Palawan kag ang gabi 5314. Yes, pwede gid. Tita bag-o lang ko na umpawan sa hapon, jutaya na lang gid ko tani. Pero ginabawalan ko sa gabi kag takway kay makabulughat. Also, ang iyaya unod, among kaunon mo 7291. Banyaw nga tapol para sa ila na ginhawa. Wala na ginaluto ang badyaw. May green man nga badyaw, Tita Wilma, ang ginaluto nga gabi. Lain gina nga gabi. Lain man na iyang badyaw. Yes, ang badyaw yaras dalan, no? Ang badyang ya, amo na iyang hindi sa nahibaluan ko, no? Why na iya? Tita, ga-monitor lang ko di sa Bago City. Yolanda Pasamante, 0197. May damo gid nga salamat. Tamyaw ko gali ang family Galabasa kag Boli family. Ani gali isang tinungan Isabela. God bless. 6841. Salamat gid. Siling ni 8220 kainap ako ga text gid sa pakba. Tatay Tony, hihiga pamati man ko Japon. Tatay Tony, bag-ulang na labutan kay bag-o mo lang si Tita Wilma nakabu-open sang atong sa ni text hotline. Wala sunggod tay ang tawag sina nga gabi binahi o kontapol kag pilit na amo nagali gusto guro ni Tatay Tony ipalabot kay tawe nga wala ko mabasahan kay wala pa ko nag-open kay gina tatay ha importante ara okay, standby na mabasa si Tita Wilma sa atong sulat karon nga hapon. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, okay nga itong letter sender karon nga hapon nagapitawag siya sa ngalan Desiree sang Negros. Kaya ang sulat ni Desiree nagasiling
Dear Tita Wilma, maayong adlaw lang sa imo. Kag kamusta sa tanan nga mga taga-Action Radio, kag sa mga nagapamati sa programa This Is My Life. Luyag ko man ini i-share sa programa ang nagkatabo sa amon kabuhi. Tagua lang gali ako sa ngalan Desiree Sang Negros. Ang sitwasyon, Tita Wilma, nahanungod ini sa amon palibot. Sa amon ginaestanan nga duta. Ginpanubli namon sa amon mga ginikanan ang duta nga ginatindugan sang balay namon nga mag-ululutod. 7 kami ka mag-utod sa sulod sang compound. Kag abi ko anay, mas maayong nagatinuparay ang balay sa mag-ululutod tungod isa lang sila kadugo. May masaligan sa tanan nga tion kag makaunong sa mga problema nga nagaabot. Pero hindi gali. Kundi sila pa ang mag-aaway sa imo kag masakop sang area mo. Bisa nakabalo na sila nga hindi ila ina. Amo abi ina ang nagakatabo sa akon subong, Tita Wilma. Ang balkon ko ginguba sang utod ko, kag ginpatindugan sang iya gate, kag balabagan ang isa ka puwertahan ko nga ara man mismo na butang. Ginsinggitan pa niya ako, siya pa ang naakig, kag pati bintana sa atubang natakpan, kag wala na gid sang pulos. Tita, hindi ko gusto sang away. Gani, wala lang ako nagpagamo. Naghipos lang. Bisan, pati na ang atubang nga area sang balay ko, ginhimo pa nga talambakan sang iban ko pagid nga utod. Permi abi ako wala sa balay. Gani, hindi ko sila madumilian sang ilahimuon nga ginatambakan nila ang sakop ko. Kabudlay ginman gali, tita, kung nagat tuluparay lang ang balay ninyo nga mag-ululutod. Kag kulang ang space nga ina para nga para sa iban pagid nga para sa iban pagid nga kinahanglanon sa compound namon. Gusto ko man isaysay ang tanan-tanan pero malawigid kaayo. Subong ang nabatyagan ko daw malupok na ako sa tuman nga kaakig. Hindi ko bigusto nga makigbais kag patunog gid sang tingog ko. Kay nahuya man ako sa mga tao sa amon palibot. Ilabi na nga malapit kami sa kilid sang dalan. Tita Wilma, kabay pa nga makahatag man ikaw sang advice sa akon sitwasyon, kag nagasaligid ako nga hindi mo man ako pagpaslawon. Diri lang kutob, nagapasalamat, Desiree Sang Negros. Okay, sa atong siniletter sender nga nagpatawag kay Desiree, sa imo salamat gid kag maayong hapon. Sa aton man nga mga pinalangga nga mga tagpalamati, kamo man kung may tugda kamo nga makabulig para sa aton letter sender, ara lang ha nga itong sa ni chat room sa mga naka-online, kagara man aton mga ara man ang aton text hotline sa ilang mga radyo, no? Type nyo lang sa inyo mga cellphone kag ipadala sa aton text hotline 0963-757-0874. Again, 0963-757-0874.
Katuan na ito letter sender si Inday Desiree. Inday Desiree, that's life. Amo ginabala mambalda, no? Amo na ang kabuhi sa kalibutan, na? Sa aton kabuhi nga ina, nga ini, dari sa kalibutan, lain-lain nga sitwasyon, lain-lain ang aton palibot, kag lain-lain man nga mga problema ang aton ma-encounter sa adlaw-adlaw gin nga tanan. Amo na ang hambal ko kaina sa pagsugod ko gid nga kun aton man dumdumon inang mga dinalan sang aton katigulangan nga ako bilang ginikanan mas gusto ko nga makita kung akong kabataan nga nagapangabuhi sa akon palibot kay makita ko ang tag sa kasitwasyon kag ang dalagan sang ila kabuhi. Ay, ina iyang gusto sang ginikanan na pero hindi gali manami ang resulta. Ha? O, sa makahatag dira sang ila opinion, kamo kunara kamo sa isa ka compound manami, bala? Nami ginman kay ti lapitanay kung sinong nagakinahanglan sang bulig, may ara magaunong, pero hindi malikawan ang problema. Kung kamo nga mag-ululutod, let's say for example, kamo pila kamo siling mo pito, no? Pito kamo ka mag-utod halin sang gamay tubtub kamo nagdalalag ko, nagasinundanay, nagaintsindihanay, nagabinuligay, nagapalanggaanay. Pero hindi naton mapaktan ang dalagan sang panahon. Kay ang tanan nga bagay, tanan nga butang sa kalibutan, nagabag-o. Everything changes in this world. Siling nila, everything changes except the word change itself. Di ba la? Amo gina siya, nagabag-o. Ilabi na kung may pangabuhi ng tagsa-tagsa. Kung nakapangasawa ang isa, kung nakapamana ang isa, lain na ang dalagan sa sitwasyon. Tungod may ara, hustugin man ang ginasiling nila, dira nagasugod ang gamo, kag ang sugyot-sudyot na. Ang sulsulanay na, dira man nagahalin, kag ang paghilo sa pensar sang isa, hasta nga halinan sa mag-utod, gamay nga tiklo, nagalinalisay, nagaaway-away nga kung kaisa, pati kabuhi, nagakadula pa. Tungod lamang sa tinipik nga duta, nga ginbilin sang ginikanan sa ila. Mayara mismo mag-ululutod, di ba la? Tungod sa tapik, nag-away ang mag-utod, nagtiruhay, patay. Pinsaron mo na, tungod sa duta lamang nga daw matyagan mo, anugid ka lapad kag daw, anugid ka dako sang manggad nga ginaawayan. Amo na siya, na? Pero sa imo sitwasyon, Inday Desiree, na? Kinanglan mo gidya, ikaw, nakita naton, nahadlok ka nga may gamo nga magatuhaw, hindi ka gusto sang binaisbais, hindi ka gusto sang iskandalo, paumod ka nga paumod, nan. Kay hindi kaya gusto sang gamo mo, na amoy na siya ang kinaiya sang tawo nga may kahadlok sa Dios. Kaya ang tao nga nagapaumod, kag ang tao nga kahibalo maghangop sang sitwasyon, kag para lang sa kaayuhan ang iyang pamensaron kag panindugan sa kabuhi, ginabless na isang Ginoo, na ginapamatian ang iya sini ginapangamuyo kon para lang sa kaayuhan. Di ba la? Pero kaisa gani gahambal pa si Tita Wilma nga kun siya kaaway mo, ang tanan nga kaakig kag kaugot mo sa iya itugyan sa Ginoo, na idangop na iton sa Ginoo kag ipangamuyuan naton siya nga kabay nga makuhit man ni Lord ang iya paminsarong kag balityagon kag masanagan siya. Inday Desiree, ang pagpaubos kag pagpasensya among imo himuon. Nagasalig inang mga utod mo or ang utod mo kung sino man sa ila dira, na ang naga-sugyot-sugyot kag nagagarit-garit gid sa imo, na dugangi pagid ang pagpasensya mo. Gasalig sila tungod nga wala ka nagatinir sa imo balay, wala ikaw, na amo ginang masubo amo ginang masubo nga kabuhi naton sa kalibutan. Pasensya dapat himuon, tubtob masarangan naton ang magpasensya. Masubo ang life sa kalibutan. Masami
mga utod, wala naga-insektuhanay, ilabi na gid subong, sa imo sinisitwasyon, kay nga wala ikaw nag-aisahanon, wala man sila nag-aisahanon, tungod nga may tagsa-tagsa na ka, pamilya. Ang problema nagatululuhaw. Dira naton makitaan. Let's say, abi sa inyo, dira, ako nara, kamo sa isa ka compound, nami ang inyo sinipagsinalayo. Pero so far, siguro may ara gidya nga sa isa ka compound ka nami sang relasyon sang tenan. May ara gina siguro iya. Magluwas na, pero kalabanan, di ba la? Kalabanan, may ara gid. Conflict nga nagakatabo sa magpamilya nga ara lang naga-estar sa isa ka compound. Kahit mo na gani, siling na mentionar ni Tita Wilma nga may ululutod nga nagapatyanay, nagaagaway tungod lang sa duta. Pero kung amo na bala, kung hindi man lang madala sa mayong sugilanon, kung makasarang ka pa man lang, anhon mo man na ang duta man, ara naman si Tawe, Inday Desiree, anhon mo man ang duta, kung makasarang ka man lang, kung may maayo ka iya nga trabaho, anon mo man lang na, kung amo nang halinan sang ilinaway, sang problema nga maglinayo ay ang balatyagon sang tagsa-tagsa ka miyembro sang pamilya, kung kaya mo man lang, ikaw nilang magpaumod. Total, kung madula ta sa kalibutan, madala ta ng kapiranggot nga kadakuon sang duta, madala ta ng balay nga ina, madala ta ng gate nga ina, hindi. Di ba la? Hindi. Pero masiling naman ang iban nga, Tita Wilma, sobra naman ako magpalapak-lapak ikaw, kang magpadaog-daog. Oo, kita tao lamang kita, may balatyagon. Kag ang tanan-tanan naton nga pagpaubos, tanan-tanan naton nga pagpasensya, may katapusan ginman. Di ba na? Pero mga anak sa nahambal ni Tita Wilma, kung daw wala na kita sang pamaagi nga mahimo na tungod dira, wala na yasang may magsobra kag maglabaw pa, no, kundi ang aton pagpangamuyo sa mahal nga Dios. Iampo naton ang aton mga kauturan, iampo naton inang mga nagahatag problema sa adlaw-adlaw nga pagginawi ninyo dira sa sulod sang compound. Inday Desiree, dumdumon mo. Ara lang gid, isa lang gid ang dumdumon mo. Ang tawo nga mapinatawaron, ginagrasyahan sang Ginoo. Di ba la? Mas sobra pa ang i-bless ni Lord sa imo sa balay mo ngara sa sulod sang compound nga ina, ang imo maangkon sa ulihi. Padyaan kagid sang Ginoo sa mga nahimo mo nga mga pagkontrol sang kaugalingon mo nga hindi ikaw makahimo sang mga malain. Ang pagkontrol mo sang imo kaugalingon nga magpaumod para sa ila para hindi ikaw magkaaking, kag ang pagpatawad tungod nga kung hindi mo sila mapatawad, mabudlayan man ang mahal nga Dios sa pagpatawad sa imo mga sala nga ginahimo or ginhimo nga ikaw man mismo ang magapangayo sang kapatawaran sina sa ulihi. Di ba la? Sa piyak naman nga bahante, syempre, ibuhos ginaya ni Lord ang blessings sa tawo nga mahinang panon, mapainubuson, mahigugmaon, mapinatawaron, di ba la? Kag sa mga tawo nga mga maalwan. Nakitaan ko nga ikaw hindi kaya gusto sang gamo na. Pero kung prayerful ikaw, for sure, nagapangamuyo ka, kag nagahimo ka sang action nga makabulig sa imo problema in some other way, si Lord mangita man na pagi kung paano niya ikaw buligan para ang imo problema masolusyonan. Pwede man lang na guro ikaw magkapangabay, pero kung daw hindi man sila magpasugot, okay, be it. Kung wala ka man mentionar diri sa imo sulat, sa imo message sa akon sa aton sini personal account sa Facebook nga
may pamilya ikaw. So, nagsiling ko, siguro dalaga pa ni siya or siguro hindi ko mahambal kung may pangabuhi ka kay wala man mo. So, kung ginakontra ka ginman sang utod mo nga ina kung sino man na siya. Ang iban mo guro nga utod, may concern man sa imo. Kung may magulang ka mo nga mo magpatunga, i-try mo approach ang magulang mo para matagaan solusyon inang problema mo. Na? Kung ginakontra mo siya, o kung ginakontra ka niya, kag ginakabig ka niya nga kaaway, palanggaan kaaway mo. Di ba lang, kay hambal ni Lord, love your enemy. Palanggaan siya, babay ilang da iya. Pahimua lang sila sang kung ano nga mga hindi manami, kundi ang tanan nga mga hindi nami nga ginahimo nila nga makasakit sa imo, kag makapaakig sa imo, balikan mo sang kaayo. Kay siya na sa kay taasan ang bahala sinatanan. Amo lang na matugda ko dahil kay hindi ko magtugda sang mga bagay nga makatrigger sang imo kaakigon, nga makaresulta man sang hindi nami pagid nga relasyon, kundi ang mga maayo lang. Kay sa tanan naton nga problema sa nahibaluan ni Tita Wilma, tinguhaan gid naton nga ipaagi naton sa matawhay nga pamaagi ang paghatag kasulbaran sina diplomasiya himuo nato. Pero kung daw hindi, gid, ikaw na himo aksyon para matapos ang tanan sa maayo nga paagi. Alas 2:33 Action Radio Philippine Standard Time sa iba naton nga mga kauturan dira. Kamo nga nagapamati sa inyo mga radio sa mga naka-online, kung maka-relate kamo or let's say may matugda kamo, mga maayo lang nga hindi makahalit kundi makabulig sa atong letter sender, ipadala lang ninyo dira sa aton chat room, if not sa aton man text hotline. Sa iba naton nga mga kauturan, syempre kung may mga istorya kamo sa kabuhi or let's say problema nga ginaangko ninyo, luyag ninyo pangayuan sa advice ni Tita Wilma, o kung mga inagihan ninyo nga hindi ninyo malipatan, nakahatag sa inyo leksyon, nakahatag sa inyo inspirasyon, i-share ina sa This Is My Life, kay makuhaan man ina leksyon, kay magamit man nga inspirasyon sang iba naton nga mga palangga nga mga nagaupod diritag sa kahapon. Ipadala lang sa This Is My Life, DYEZ Action Radio, Wilrose Building, Burgos, Lukson Streets, Bacolod City. Pwede man ninyo maagi diri no, sa estasyon sang Action Radio kung pwede. Kung hindi man gani, pwede ninyo ma-send kung may Facebook account ka mo. Ari lang ang Facebook account ni Tita Wilma. Pwede sa personal naton nga account, Wilma and Tupina Sugaton. Hindi gani sa aton man nga Facebook page, Action Wilma Sugaton. Okay, relax lang sa pagbalik ni Tita Wilma. Ato naman horoscope bantayan. Life Extension Vitamin D. Dali lang, mainom ko ng tubig. Okay, go, na? Be, balikan tadi sila, anay. Kung kamusta ka mo dira. Ma'am Elizabeth Gamala, good afternoon. Ma'am Wilma, keep safe always. God bless you and your family circle. Okay, more power to ARB. Salamat, Gid. Ma'am Elizabeth Gamala, thanks for the prayer. Thanks for the love and the kisses, the flowers you sent. Ma'am, thank you, Gid. Juvie Monares, good afternoon, Tito We. Thanks for the love, Juvie. Okay, Marilu Trevilla Catinoy, good afternoon, Action Wilma Sugaton. Ma'am Virgie Alpinda, good afternoon to we. Please tamyaw mga friends. Mga friend ko diri sa my Celine Homes. Nanay Thelma Iguico, kay Lydia, kay Bibing, kay Hinida or Janida, kay Jennifer, kay Mercedes Lambert, via radio gihapon kami pamati. Stay healthy always, tatawe. And may God bless you and your family. Okay, thanks, Gid. Kamuman, ma'am. No? Thank you so much, Gid, for the support, no? For the prayers and for the love. Okay? Sa sender, karon na lang na ang inyo da nga mga, nga mga opinion, no? Greet ko, Erlinda Perez, kay Andres Perez, Carmela Lecbanis, Jonalyn Vargas, ang Purok Taytay, Barangay Mabini, Valladolid. Salamat, Gid Vergara Jeronimo, mayong hapon. Rosemary Tim, good afternoon sa tanan nga naga-monitor sa This Is My Life.
Okay, karon ko lang nabasahon ng imo nga message, ma'am Ana. Relax na daanay. Kaya pangbasahon ta na ko ng inyo nga mga messages. Well, anyway, thank you, Gid. Balikan ta lang kamo karon. Dinita Action Boy sa atin sininga balita special, mga benepisyo sa cold and hot water sa pagpaligo. Paligo. Yes. Una akong Action Boy ang cold water. Yeah. Kay do damo subong na wala ga damo subong wala ga paligo. Kay katugnaw. Pero benefits Action Boy ang cold water. Naga-prevent siya sang cold. Hindi. Naga-prevent siya sang colds. Sang Colds colds. wala. Trangkaso. Muna. Ano man? Gama sila gano'n. Cold water ka prevent sang cold? Trangkaso. Kaya okay. siyempre, init sang lawas kung Action Boy, mapagwa. Through pagpaligo sang matugnaw nga tubig. Ang pagpaligo, pag Action Boy, sang cold water, tingala ko sa una, si Lula, cold ginapaligo niya, bisan tugnaw-tugnaw, kaya gapa-tighten, inagali sang skin. Okay. Man, tightens the skin, Action Boy, kaya nagapa-extra puti na siya kuno. Ay na, extra nga puti. Do albino ka? Kita mo ka itom sa ako. Kaya ininit yung maligo ko. Ano kayo Ay, ba? maguro. Wala tabla sugpon. Di ko na muna mo yung ininit, naligo mo na muna yung Bo, mukha ito. Akon ko rin taman si init na gini. Oo, tamam si init. Hindi man nga araw-araw, mado iliteral, yung ipabagbo mo ka puti ka din bad paper. Hindi man na. Galite. Galite. Galite sa skin. Yes. Ang next Action Boy, Skin lightening sa galit. Alakalain. Tingnan may mga lotion, panakag mga iban, mga produkto. Aram Tubig lang yung yung gali. tubig. No? Ano naman? Ang pagpaligo sa cold water Action Boy, naga-reduce pagidgali sang tension sa mind. Okay. At syempre, relaxing Relaxing siya. Ang next Action Boy, naga-stimulate pagid sa immune system. Nagapakwan. That's why nga makaprevent siya mga ginapukaw trangkaso. ang mga immune system mo. Nyaps bugtaw. Ara ng mga bugtaw, ara ng mga masakit, panakyaw. ara ng mga balita, ara ng mga balita, Ang mga ara ng mga balatian. Ginano yung mga cells na ginapapukaw. Uy, kubiri nyo ito na yun. Kubiri! Ang next Action Boy, nag-accelerate sa metabolism. Okay. Magpaligo ka, Action Boy, ano una mo nga ginabasa? Ang una kong nabasa? Totoo lang? Oo. Tiil. Tiil. Di ba may ara tutuligan balita special nga dapat bason una ang ulo. Kay kung tiil ang una mo bason dumasaka siya sa ulo ang gakapatsyagan mo nga daw heat or daw ano. Ang ako naman lansin na daya kay unahon mong ulo kasi kung magulpihan bala ng kundi may heat. Gulpi lang Nasa naman sa... nato ni balita special. Kung anong una ako nga dapat nabasa bason. ko nga dapat kung unahon na i-acclimatize mo na yung lawas mo through pagbasa sa imong nga tiil. Okay. Pasaka kay kung alin ko na sa babaw basi kung gainit ang lawas mo gulpi nga mag-cold basi Mo na. Sige, i-search ta na. Ano tayo. Balita special ta na sa Sabado. Ang next Action Boy, kung hot water naman. Ang hot water, ang benefits ni Action Boy, naga-reduce man sa sang kakapoy. Tuod man gid, di ba? No? Gado, ang mga labi na gid kung kapoy, tiil mo bala? Di ba? Balila, hindi mamasa. Pero may ga-advise kay iban nga Kung ininit. ihulom sa ininit nga Kung tubig. init, okay lang. Oo. Pero tibas, unang yapon, ano man? Bro kay init. Oo. Init saya. Oo. Di sala lang galing term, hindi mamasa. Hindi mamasa. Mamasa ka ininit. Hindi ka mamasa sa hindi ininit. May muna tayo siguro. Kadabo pala ligban ang pagida. Ang next Action Boy, ang hot water, maka-reduce man sang sakit sa ulo. Okay. Pero ako usually Action Boy, cold. Cold kaya? Kung sakit akong ulo, Ako bala na kung nanong Towel. ara. Ako nung ara da. amo na, Ako nung ara lang very content Mayo ko kay with mo. si Action Boy. May kay inyo kay may hot and cold ka mo. Ako nanong ara Ay, da. hindi pwede nga may heater lang yung daog ko sa December. Ano kayo? Amo lang ito wala na daogan sa December. Ang next Action Boy, ang hot water, naga-relieve siya sa nasal congestion. Nasal congestion. Di ba gani, kung search mo pala sa Google, ang mga home remedy sa may mga clogged nose, steam sang tubig. Correct. Para Oo. ma-clear dira ang mga nan. So, amo na nahimuon mo. Ang pinot sa ilong mo. Yes, oo. Labi na yung magtulog, kabala bodo ka badlay. Okay, ang next Action Boy, Alas naga-open. 2:41 Action Radio Philippine Standard Time.
Ara si Inday Ronnie Rihida Trava upod man si Tatay Ted Rihida nga nagaupod sa aton karon iyang nga hapon. Maayong hapon lang dira sa inyo. O, kamusta lang dira, ha? Kay Ruel Valencia, good afternoon. Salamat man. Kag dira sa ilananday Inday Norma Hipte Rosales kag Inday Grace. Mayong hapon lang gid kag madamo gid nga salamat. Kay Tuto or kay Sir Rogelio Dapulayan Espartero, Sir, thank you so much. Kag kay Sir Efren 1C, na? Sir, good afternoon lang. Salamat gid, ha? Pasiplatan taanay ang pilaman ka mga mensahe sa aton mga palangga nga mga tagpalamati na inungod sa sulat nga aton nabasa wala gid lamang madugay, na? Okay. Siling ni Ma'am Rosemary Timtim. Good afternoon sa tanan nga naga-monitor sa This Is My Life. My opinion sa aton sender and family members is a treasure. Sometimes we can't avoid argument or misunderstanding. Pero ang tanan nga problema may solusyon. So my opinion pungkuan and talk about the problem. Para pagkatapos argument back to normal. Kay magpamilya ka mo. Prayer gid, forgiveness and love. Aton ipatunga sa aton tanan. Tama gid ang opinion nimo Tita We. Dako gid nga help sa naga-monitor. Thank you gid Ma'am Rose. Salamat gid. Yes, Tawe, agree gid ko sa imo mga ginalaygi nga dapat paubos gid kay si God galantaw sa imo problema, sender. Kay trust ka gid sa iya. From Ma'am Virgie Alpinda. Salamat gid Ma'am. Sa sender, sobra naman na ang family mo, ginatapak na ang imo pagkatao, panumdumon mo nga may Diyos ang kalibutan. Ipangamuyo mo sila, oo, hindi ka gusto, sangga mo. Pero paminsan, maghambal-hambal ka man, sang hinay lang, kag pasensya ka gid. Kontrolon mo ang kaugalingon mo kag ipangamuyo mo gid. Thank you gid Ma'am Aina, na? Salamat gid. Miss Oma Lumina, good afternoon. Kamusta lang sa imo? Salamat nga nakaupod ikaw karon nga hapon. And of course kay Manuel Jan Ongrang Kapal. Thanks for the purple heart with the rainbow you sent. Okay, hello Tita, good afternoon. Musta ka na? Happy na ko. Nagkapauli na si Tatay Romeo Dinoy. Hambal ni Nanay mo, Jerome Dinoy. Ano nagwapo si tatay mo? Or kadlaw siya. Ay nga mga anak mo, importante nagaululupod ang miyembro sang pamilya. Right, Ruming? Yes. Okay, girl, pangamuyo na lang sa mahal nga Dios nga baguhon niya ang ugali sa mga utod mo. Hindi ka lang maghimo sang malain batok sa ila. An gali ini sang tinungan Isabella. 6841, may damogin nga salamat. Ay, oo nga mga anak mo. No? Good PM, tawi ang party sa Miracle Fruit. Ano yung binipis? Girl, hulat lang anay. Or ma'am, 8421. Nalipat ako, pangitaon ko na one of those days, itopic ko ng Miracle Fruit nga ginahambal mo. Tuod na tita, may aragid utod nga lain batasan, sagad magdaog-daog sa mga utod niya, pareho sa amon. Ay, Diyos ko, sorry gid. Mary Annie gali sang lumaguntod, purok siyate sa may bulata. 7299. Ti madamo lang gid nga salamat kay makapaumod ikaw, no? Amo man na ang amo na agyan. Sang bana ko, hisaan kagampigado man kami, nagpalayo kami tita para wala gamo. Kay obra pabati-bati ang utod sang bana ko tita. Si 5413, kay damo gid sa inyo nga naka-relate sa amo sina nga sitwasyon. Are, hambal naman ni 80 to 20. 70 years young na ko tawe. By experience, hindi gid maayo nga magtulumpok kamo tungod kay lain-lain na ang mga bane kag asawa. Gani hindi gid malikawan ang hinisaay kag paindis-indis talagsalang matabo nga wala gamo. Tatay Tony, 8220. Te, si ha? Young ones na ninato nang naghambal. Amo na siya. That anyway, ang maayo ara lang kita. Siling naman is 7492. If not settled in family circle,
Just go to barangay for proper disposition of the said problem. Junjun Lambatin Dom using Pekabantayan Kabangkalan 7492. Yes, my point kamandera, sir. Ay nga mga anak. Okay. Dira lang anay kutob kay si Tita Wilma maga horoscope na. So bantay ninyong inyo tag sa mga zodiac sign para sa inyong horoscope karon nga adlaw Martes Hulyo 19 tuig 2022. Sa ating horoscope, unahon na ito ng zodiac sign nga Cancer. Ang mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Yes, mga Cancer or Cancer. Natala na nga maporma ang isa ka relasyon sa isa mo kaupod sa obra o kung sa isa mo man kaabyan. Sa mga singles ng Cancer, ha? Bagay ka mo nga duha, gani wala sa mangin problema. Kung sigurado ang imo kaugalingon, wala rason para magpamalibad. Bato na ang ginatanyag or ang gina-offer kung ginapatihan mo nga igakalipay mo, Cancer. Mas swerte nga mga numero 16, 27, 35, kag 41. Magenta is your lucky color. Okay, ang mga Leo naman, yes, Leo, Hulyo 23, tubtob, Agosto 22. Yes, Leo, hindi pagpasugti ang kainit sang ulo mo sa pagatubang sang problema. Sa tuod lang, Leo, kung mapadala-dala ka sang kainit sang ulo mo, wala kagit solusyon nga maayo nga magkuha dira, na? Kaya nga, hindi ikaw makapamensar sang maayo kag dapat mo nga himuon. Ganit, come on, relax, na? Leo, mga maswerte mo nga mga numero, 10, 15, 25, kag 38. Fuchsia is your lucky color. Katuan naman neto ng zodiac sign nga Virgo. Ay mga Virgo, mo naman ining mga inataw Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Virgo, hindi ka magbatsyag, hindi maglain buot mo. Kung in kaso nga hindi matuman ang ginpangako, ha? Hibaluon mo anay ang rason antes ikaw magbatsyag or antes ikaw maghimo sang isa ka desisyon. 2, 4, 33, kag 41 mga maswerte nga numero sang Virgo. Brown is your lucky color. Sa mga Libre naman, ang mga Libra City, Setyembre 24, tubtob Oktubre 23. Ari, Libra, kinahanglan ikaw magpakatawhay, magpakatawhay ka, magpasensya ka, kung may ara, di pag-intsindihanay nga nagakatabo, nga posible, nga posible gulpi lang bala magtuhaw sa inyo ginaobrahan o kung sa inyo man puluyan. 5, 11, 22, kag 41 mga maswerte nga numero Libra. Yellow is your lucky color. Katuan naman nato ng zodiac sign nga Scorpio. Ang mga Scorpio, Oktubre 24, tubtob Nobyembre 22. Scorpio, sa imo horoscope. Ang pagsulbar sang problema sa maayo nga paghambala na ipaagi. Ha? Para maging maayong resulta. Pangitaan mo sa nagakaigo nga pamaagi nga ma-resolve ang tanan sa matawhay kag malino. Yes, Scorpio 1, 9:29 kag 40 mga maswerte nga numero. Lavender is your lucky color. Yes, Sagittarius. Ang mga Sagittarius naman, Nobyembre 23, tubtob Disyembre 21. Abi mo bala Sagittarius, kadamo sang nakatalupangod sa pagbag-o sang imo batasan. Ha? Kung in kaso por kaso nga maayong imo sitwasyon, hindi mo gid pagbutang sa ulo mo ang imo sininabaton nga pasidungog. Kinahanglan magpabilin ikaw nga mapainubuson. Kag ipabilin kag padayunon mo nga nagatungtong sa duta ang duha mo katiir. Or dapa-dapa na. Mas swerte nga na mga numero sa Sagittarius 6, 15, 26 kag 41. Your lucky color is pink. So, una pa lang ina nga mga zodiac sign para sa itong horoscope sa karon iya nga adlaw. Gani relax lang, magabalik pa si Tita Wilma para sa dugang pagyed pagkatapusang mga ini.
champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na iyong pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa! Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok na tao sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Shanti Action Radio Philippine Standard Time. Dugang pagid nga reaction sa aton sa mga palangga nga nagapod sa aton online. Siling ni Ma'am Elizabeth Gamala, Ma'am Wilma, as the Holy Bible says, "He who humble himself will be exalted. He who exalted himself will be humbled." Bisan magululutod, lain-lain ang prinsipyo. Ma'am Wilma, prayer is the best remedy. Virtue of humility is the key to a happy family. Insakto gina, Ma'am. May God bless and guide them to settle family conflict. Ma'am Elizabeth, thank you so much for the prayer and for the love you sent. Sakto gina siya, Ma'am. May-ari pag-idri sa itong text hotline si 0460 silinyata. Good PM parehas man di sa amon. Mangayo kapasensya sa utod mo, tulukon ka lang masakit. Pero okay lang, tita. Pray lang ko para sa ila sang asawaya nga puwerti magmarites. Ginatugyan ko ng lista sa Ginoo. Never mind kung magmarites sila. Basta hindi ka lang daya mag-entra. Na? Alas 2:58 Action Radio Philippine Standard Time. Yes, padayunon. Anay natong kay tapuso na to ng nabilin nga zodiac sign. Para sa itong tag sa mga horoscope. Di nakita sa zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na mga natao Disyembre 22 tubtub Enero 19. Mga Capricorn, ang inyong physical activity, bagi na ugyunan, gidi na sang panahon, ha? Hindi lang magpasobra-sobra, kay basi kung batyagon sang inyo lawas. Kung ginakapoy, magpahuway kaya. Mas swerte nga mga numero 8, 10, 16, kay 33, indigo is your lucky color. Aquarius, ang mga Aquarius naman, Enero 20, tubtub Pebrero 18. Aquarius, ba, kanami, katahom sang imo, personalidad karon nga adlaw, nga nagka-attract ang imo sini mga friend, na ilabi na sa imo mga either admirer or fans, pamo ka na bala. Aquarius, 7, 20, 37, kag 39, mga maswerte nga numero. Your lucky color is orange. Sa mga Pisces naman, yung mga Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Ano naman iyang horoscope sa mga Piscean? Kung ginapatihan nga hindi husto ang pagsabat sa imo sinimanug pangaluyag o nagapangaluyag, or kung ikaw man nagapangaluyag, paminsaron mo ginaan na entis ka magdesisyon, ha? Okay. Mas swerte nga mga numero 24, 27, 33, kag 39. Green is your lucky color. Dali gid lang. Imponto las tres, Action Radio Philippine Standard Time. Ang aton anay 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Thank you. Okay. Padayuno na ni Tita Wilma mga nabili natin ng mga zodiac sign. Ara nakita sa Aries, ang mga Aries, Marso, mga natawo Marso 21, tubtub Abril 19, mga Aryan.
Aba, kung nagapangaluyag mga singles ng mga awis kung nagapangaluyag ka, hindi mo gid pagsaligan nga sabton ikaw sang ginapangaluyagan mo kay nga damo ka karibal, ha? Ipakita mo lang ang imo matudtod nga pagkatao. 8, 13, 25 kag 36 mga masuwerte nga numero, beige is your lucky color. Ang mga Taurus naman, yes, Taurus, Abril 20, tubtub Mayo 20. Taurus, hindi na pagpadakoa ang away ninyo sa imo partner, girlfriend mo or boyfriend mo, asawa mo or bana mo, para hindi ina resulta sang malawig-lawig nga wala bugnuhanay. Hindi namin. Masuwati nga mga numero 8, 26, 35 kag 42. Ocean blue is your lucky color. Katapusan natin nga zodiac sign Gemini. Ang mga Gemini naman Mayo 21 tubtub Hunyo 21. Gemini, isa ka problema nga madugay na nga nagagamo sa pensar mo ang marisolbar. Gani pasalamatan mo ang palangga mo tungod sa iya mapuslanon nga bulig nga ginhatag sa iyo. Mga maswerte nga mga numero Gemini, Justice 7, 24, 31 kag 38. Your lucky color is violet. Nabatian nato na itong tag sa zodiac sign para naman sa itong tag sa horoscope para karong adlaw Martes, Hulyo 19 to 2022. Salamat gid mga palangga naton nga mga tagpalamati. Pasensya sa wala naton malabutan nga mga mensahe. Ay dali lang gid may ari digali importante nga pa-aksyon no sa mga kaparyentihan kagkakilala ni Ruperto Cerveza nga siyang nagtaliwan kag siyang nahaya sa karon sa dira sa Sitio Ubos dira sa Sitio Ubos, San Enrique Negros Occidental. Ang lubong sa maabot nga Hulyo 23 pagkatapos ang alauna nga misa sa New Aglipayan Church kaga siyang iga lubong sa San Enrique Public Cemetery. Ang nagapaksyon ang iya asawa Letty Cerveza. Magpaalam na si Tita Wilma. Stand hours ang aton anay Bible verse of the day giling ang mabilin sa inyo, no? Aton Bible verse of the day halin sa John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him should not perish but have an everlasting life. I can't say no. Was na naman, so standby na sa may taong mga drama, mensahe sang paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio!